Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari naton nga mga top stories of the day. Today's March 28, 2025, Biyernes nga adlaw. Duha ka Malaysian nga may kangtanan sa love scam arestado sa Bacolod. 20 ka mga barangay sa Bacolod isyuhan sang notice bangod sang campaign materials sa barangay hall. Oplan Baklas ginsuguran sa pagsugod sang local campaign period. Duha pilason sa magbunggong auto nga pang-display sa mall sa glass wall. Kag sa good vibes, mapabugnaw ta sa tiilan sang bukid sa tripping ni Ruming. Kag 11 anyos nga parte sang Dolphins Football Club team kilalahon sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang natunaw na sining hapon. As of 2 p.m., ang low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility ang natunaw na, pero sa gihapon mangin maulanon ang Eastern Visayas kag Mindanao pati na sa Bicol region. Ginapaabot man ang maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob ang ibang pagigabahin sa Visayas, lakip na ang isla sang Negros. Nagapandam sa gihapon ang pag-asa sa publiko nga maghalong sa gihapon sa mainit nga panahon kag hindi magkalipat nga mag-inom sa madamo nga tubig. Buwas on sa weekend, ginapaabot nga mangin maayo ng lakat sa panahon, pero posible sa gihapon ang lapta-lapta nga pag-ulan kun hapon kag kun gabi. Sa number 9, sa ulihing nga 3 ka adlaw sa panaad sa Negros Festival, ginapaabot nga mas madamo pagid karon nga mga pumuluyo ang mga dagsa didto. Ginabuluban ta nga hindi magdubo sa 10,000 ka mga panaad goers ang mga bisita sa kada adlaw humalin sa pagsugod sang selebrasyon. Inisulod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz nga nagpahayag man nga wala labot nga weekend gani may tiyempo nga makabisita. Ginapaabot ang pag-release ang sweldo sang yadtong mga nagatrabaho. Karon na sa gabi ang linay sa Negros, bagay nga ginahulat ilabi na sa mga pageant enthusiast. Karon na mahibaluan kung sino ang koronahan gikan sa 27 ka mga linay sa Negros candidates. Buwas naman Marso 29, alas 4 sang hapon may ara sang Kapamilya Caravan kung saan yara ang mga PBB kag ASAP artists. Pag alas 8 naman sa gabi, yara sanday Rico Blanco kag Janela Salvador. Kag sa Domingo, Marso 30, mag-perform si Bamboo. Pero nagalapaw kita at any given day, no, sobra 10,000 people going around Panaan. No? Ang sales, of course, varying, depende kung sweldo na or di pa. No? I think sinyo, dawa na mo no sweldohan by the end of the week, no? Friday siguro payday naman ha. And we can expect people to spend more. Is the heat affecting the number of people visiting Banana? Wala man, kanabi man sa weather ta, no? Except for one day atong sa Battle of the Bands. Sa number 8, 64 tanan ka mga home housing nga mga owners ang magabato na kung mag-turn over na sa ilang-ilang mga units sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod City sa Buas. Nakahanda na ang Yuhum Tower 2 nga ilistaran sa dugang nga mga housing beneficiaries sa Yuhum Village sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Gani Buas, i-turn over na sa Bacolod Housing Authority upod sa developer ang mga yabi para sa 64 ka mga awardees kag mga homeowners. Ginpahayag ni BHA Head Maria Victoria Pareñas nga sa marason nga bulan mahimo i-turn over ang Yuhum Tower 3 nga may 80 ka mga units kag sa Mayo ang 88 ka mga dugang nga housing units sa Tower 4. May naporma ng Homeowners Association sa Yuhum Village. May kabilugan nga 25 ka mga Yuhum buildings ang itukod sa Barangay Vista Alegre. Kabahin sang ginapatuman ng pambansang pabahay program pagi sa Department of Human Settlement and Urban Development, Bacolod LGU, Pag-ibig kag BHA. Sa number 7, duha ang pilason sa mabungguang isa ka auto nga nag-inog display sa sulod sang mall sa glass wall.
Wasak ang glass wall sa back entrance ng Gaisano City Mall sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City matapos magbutyog ang isa ka G-Tour X50 salakyan kag nabunggo diri sang kagabi. I-display kung tani ang salakyan sa sulod sang mall. Empleyado man sang car company ang nagadala sini. Sa investigasyon sa Police Station 8, nagguot ang salakyan sa rampahan pasaka o kung pasulod sa mall, gani ginlasak pagid sang driver ang gasolinador kag nagbutsyog ang salakyan rekta na sa glass wall. May minor injuries nga naangko ng driver kag isa pagid ka empleyado sang car company nga nag-guide sa iya sa pagpasulod sang salakyan sa sulod sang mall. Sa number 6, ikatatlo nga persona ang patay sa sunod-sunod nga pagpaniro nga natabo sa banwa sang Calatrava sini nga semana. Nasapuan nga patay si Nilo sa Lumag, 35 anyos matapos mag-angkon sang pilas bangod sang igo sang bala sa sitio Dugma, Barangay Malatas sa Calatrava kahapon sang aga. Sa investigasyon sa Calatrava PNP, isa ka mangunguma nga nakasapu sa bangkay sang biktima. Antes na sapuan ng patay, nakita pa ini siya nga may upod nga isa ka persona nga ginkilala kay alias Jepoy. Nakabati ang mga residente sang sunod-sunod nga lupok pero wala ininilagin sa pak. Personal nga dumot ang ginalantaw sang PNP nga motibo sa pagpatay sa biktima. Si Salumag, ang ikatatlo nga biktima sang pagpaniro sa Calatrava sini nga semana. Sa number 5, kaso sang dengue sa Negros Occidental nagdangat na sa 1,435. Sunod sa PHO, ang bilog nga 31 ka mga LGU sa Negros Occidental ang mayara na sa na-record nga kaso sang dengue. Sa gihapon, ang Bago City ang may pinakamadamo nga na-record nga dengue cases, 285 cases. Nagasunod naman ang La Carlota City nga may 111 dengue cases kag Kabangkalan City nga may 109 dengue cases. Nagapabilin sa anom ang dengue-related deaths. Yara naman karon sa 11 to 20 years old ang may pinakamadamo nga apektado sang dengue age group. Wala nagauntat ang otoridad sa pagpanawagan sa publiko nga manginmatinlo sa palibot. Damlag pa, nalunsar na ang alas 4 kontra Mosquito Drive. Sa number 4, probinsya sa Negros Occidental ang naghulat karon sang disenyo sang lokal nga panguluan sa Castellana para sa mangin permanente nga puloy-an sa mga residente nga nagapuyo sa sulod sang 4 km permanent danger zone. Inisunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz nga nagsiling nga may 14 million pesos nga ginpain ang probinsya gikan sa 50 milyones pesos nga pondo nga ginrelease ang Malacañang. Sunod sa kay Diaz, huyag sa probinsya nga mapatod kun para sa ano ang iparta ni Sir sa La Castellana LGU ang 14 million pesos. Ginapaabot ni Diaz nga makasugilanon ang municipal engineer. Wala labot diri, huyag man sa probinsya nga makakuha sang clearance gikan sa Office of the Civil Defense kag FIVOX bahin sa site kag ginapropose ang LGU sa Barangay Manghanoy para mapasiguro nga wala sang problema ang area sa anuman nga volcanic activity nga magluntad. Gikan sa 50 milyones pesos nga pondo, nagpain man sang 3.5 million pesos para sa relocation site sang bago sa mga na-displaced tugas sang bulkan kanlaon. Kag sunod kay Diaz, ini ang gingamit na sang syudad. Ang ako na lang is specific design, program of works. No? Kay what we got is just a listing of costs. No? We want to see ano ang iyagin nga design ang iyang program of works, no, so that we can act and immediately issue a purchase request, no, and implement the project as soon as possible. Pila na, sir? Ang 14 million ang ilang additional request ni La Castellana for their permanent evacuation. Sa number 3, duha ka mga Malaysian national nga may kaangtanan sa operation sang Love Scam nga nag-ooperate sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City, arestado.
Ginsiling ni CIDG Bacolod Head Police Major Justine Hasol nga malapit duha ka tuig nga nag-arkila sang balay ang mga suspect nga among ilaginhimo nga studio para maniplang sa mga biktima nga mga foreign national pagi sa online dating app. Sa bulig sa mga tagreklamo nga anay empleyado sang mga suspect na tigayon nga napatuman ang joint operation sa CIDG upod sa BCPO kag DSSD nga nagresulta sa pagkatikma sang duha ka mga foreigner. Na-rescue man sa joint operation ang 5 ka mga trabahador nga ginaligar, ginpuwersa nga ginapaobra sa mga suspect. Na-recover ang mga laptop kag iban pagid nga mga electronic gadget nga ginagamit sa illegal nga operation. Pasakaan sila sang kaso angot sa human trafficking. Nagapanawagan ng pamunuan sa CIDG sa iban pa nga mga trabahador kag bahimo na biktima sa mga suspect nga magreklamo agud mapasaka ang dugang pagid nga mga kaso batok sa ila. Sila po ay binigyan ng false job offer. Sila po ay hindi compensated. Sila po ay na-force na magtrabaho ng scamming. Ito po ay nagsimula lang sa simpleng registration. May involvement din po yung mga models na nire-recruit dito sa Bacolod City. Definitely, may kasama ito na mga big boss pa na hindi dito sa atin sa Pilipinas na monitor ng mga site. So yung main Sa number 2, masobra sa 20 ka mga barangay sa Bacolod City ang natala na isyuhan sa notice ng COMELEC bangod sang mga illegal nga mga posters nga ara sa gihapon sa mga barangay hall. Wala nalakip sa mga designated common poster areas sa mga barangay hall kag iban pa nga mga government facility kasubong sang gym. Gani ginpangkakas karon sang COMELEC Bacolod ang mga nagapangtapik sa mga posters o kung mga natapik nga mga posters kag mga tarps sa mga nagakandidato dungad sa pagsugod sa local campaign period. Ginpahayag ni Election Officer Attorney Revo Sorbito nga natala na sila nga magpadala sa notice sa masobra 20 ka mga barangay officials nga natulupangdan nagasupak sang Fair Elections Act. Ginpatag ni Sorbito nga bisan ginatugutan na sang COMELEC ang pagkampanya sa ila na pilian nga kandidato mayara sa gihapon sang limitasyon base sa mga pagsulundan. But they must not use their possession at the same time ang resources sa barangay para mag-campaign sa ilang kandidato. ino-order mo subong nga pangkakason. Yes, they should, no? They should not have actually put up those campaign material sa ilang mismo barangay hall nila, no? O sa ilang mga barangay, mga basketball courts nila. So, hindi, they should know. Kahit hindi na pwede, makasiling sila nga, why Kuya Kabalo? Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Joint Operation Baklas ginpatuman sang COMELEC sa unang nga adlaw sang local campaign period. May report si Nico Delfin. Naghugpong ang katapos ang COMELEC Negros Occidental kag Bacolod upod sa BCPO, DPWH, Benro kag City Engineers Office sa ginpatigan nga simultaneous Oplan Baklas operation dungan sa pagsugod sang local campaign period. Kutob sa mga tarps kag posters, ngayara sa mga poste kag kahoy sa dalan lakson ang ginpangkakas. Ang mga yara sa matagas nga area ang gingamitan sang boom truck sa tuyo nga malimpyuhan ang dalan batok sa mga illegally posted campaign materials. Kaya kita madakpan, ma-observe, ang kita ka panakon sa gabi sa mga poste nato niya. Automatic pwede na yan natin dakpon. Ma-prisa pa din. Yes, kay ang election offense may criminal nature rin siya mo. So kung kapanakon sila sa poste kung gabi, kaya makita natin, pwede na sila tatanda kung paglanti direkto, no? Magiging caught in the act of committing an offense. Nahangpan sang pumunuan sang COMELEC nga masami kadamaan sa mga supporters sa mga nagakandidato ang nagapanapik sang campaign materials kung gabi. Gani magatala na sila sang monitoring team agud masiguro nga hindi magbalik-balik ang ila pagpatuman sang Oplan Baklas operation sa mga areas nga nalimpyuhan na batok sa mga illegal nga campaign materials. Sa gabi, random na mga monitoring team. Kaya usually yung pangtakon nila gabi na. Malapit isa ka truck sa mga tarpaulin ang nakompiskar sa operasyon. Maga-inventory ang COMELEC sa mga confiscated campaign materials para mapadala ang listahan sa mga violators sa ilang main office sa Manila.
Sa nagligad nga bulan, naglabot sa 52 ka mga kandidato ang naisyuhan sang notices tungod sang pagsupak sang Fair Elections Act. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyaning pang pabalo na mo yung pang good vibes sa inyo, sini nga weekend. Opisyal na nga nagsugod ang summer kag sa mainit nga panahon kanami magpabugnaw. Kadto kita sa isa ka campsite kag tambayan kabay mabugnaw nga weather. Wala sang entrance fee kag lapit lang. Ini ang katuan ta. Buwas sa tripping ni Ruming. Kag sa edad nga 11 years old, nagahandom siya nga mangin kabahin sa football national team para makaupod ang isa niya sa mga ginaidolo nga midfielder. Sa lamharon niya nga edad, kabahin siya sa Dolphins Football Club nga magabiyahe liwat sa abroad para mag-compete sa may pinakamadako nga liga sa Asya. Aton siya kilalahon sa episode siyang Bida sang Liga sa Sunday at 9 a.m. Shoutout anay sa ato yung mga live viewers subong nga hapon. Si Ma'am Jubeya Yap Janala maulanon nga hapon halin sa Baguio City. Mayang hapon ka Digicast Negros kag Choy Ruming. Mayang hapon sa imo ma'am. Si Hensley Cecil Alguna Mumbai. Good afternoon Digicast Negros NIR Choy Ruming. Si Jocelyn Luquero mayang hapon Digicast watching from Hong Kong. Si RM Lapore. Mayang gabi shoutout sa taga Barangay Bato sa Sagay City. Kapin pa sa akon nga mga ginikanan. Greetings from New Zealand. Si Ray Tuhaw Tinyosan, mayang hapon, Digicast Negros. Si Ma'am Gloria Bantigue, good afternoon, Digicast, watching from Pulupandan sa Ruming Subaldo. Si Mirna Garrido Clavel, good PM, Digicast Negros, watching from Payao, Binalbagan. Si Eliana Ava Subaldo, good afternoon, Digicast Negros. Si Chona Evangelista Caredo, mayang hapon, Digicast Negros, watching from Singapore. Rumel Mahilom Galio, mayang hapon, Digicast Negros. Happy birthday kay Rihanna Julia. Si Jessery Garutsa Hivero ulanon nga hapon ka Digicast. Sir Ruming watching from Saraet. Shout out na ko kay Starla kag kay Maxine, Chase, Zoe kag Toto Shan. Shout out sa inyo. Kag si Maricar Camson Maravilla, good PM Digicast Negros. Barbara Hermeslao, good afternoon sir. Pa-shout out ako sir from Hinigaran. Si Barbara Hermeslao kag Maricar Camson Maravilla watching from Iloilo, regards to my family sa Isabela. Kag subong may nagapadayon kita nga opening salvo sa kampanya sa duha ka mga dalago nga partido sa Bacolod Public Plaza kag Paglaom Sports Complex. So kung di ko gusto trap sa traffic, subong nga Biyernes nga hapon nga nagaulan-ulan pa, likawan ang ini nga mga lugar para hindi ka ma-stranded sa trapiko. Kagamoy atong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong nga adlaw. Tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.